Ungka flyover bukas na sa publiko, sugod subong nga adlaw Hunyo 30. Mga motorista, hugot nga ginapahanumduman nga magsunod sa 50 km/h speed limit. Bukas na sa publiko ang Ungka flyover sa Center Benigno S. Aquino Jr. Avenue o kon Iloilo Diversion Road crossing President Corazon C. Aquino Avenue o kon Iloilo Circumferential Road 1. Ang nawala nga bahin sang flyover amo ang bukas sa motorista kag publiko kung sa diin pagahimuon ini nga two-way traffic road. Sumugod subong nga adlaw sang Huwebes, Hunyo 30, nagbukas na ini humalin alas 6 kaina sang aga. Apang para sa kaluwasan sang tanan, ginpakamaayos ang DPWH nga bukas lang ini as alas 8 sang gabi. Matandaan nga ang Ungka flyover ang isa sa mga legacy projects ni Senator Franklin Drilon sa syudad kag probinsya matapos ang halos 30 ka tuig nga serbisyo bilang senador. Suno kay Mayor Jere Treñas, dako gid ang mabulig sang pagbukas sang flyover sa dalagan sang trapiko, bangod ini ang alagyan pakadto sa airport kag pavia bilang emerging growth center. Isa ini sa legacy projects ni Senator Frank ang isa sa apat naton ka dagko nga flyovers, no. Dako ni nga mabulig sa aton nga traffic, labi na gid nga pre-pandemic nakita naton nga siya dugid ka sako ang dira nga area kay pakadto na sa airport, pakadto sa bag-o nga emerging nga growth center ang Pavia, no. Sa tinutuyo sang syudad nga mangin smart city, importante nga mayara asang maayo nga dalan ang syudad kag ang kaiping sini nga mga banwa. Ang Pavia amo ang isa sa mga first towns nga pati sang Miguelsi nga ginatanaw amo ang magadala sang dugang nga progreso sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Pavia damo na mga subdivisions, damo mga malls kag dira pa nagaagi pa kadto sa airport, and dako gid ini nga mabulig sa aton kay this will make sure nga ang traffic ta dira manamit. Nahibaluan nga bukas lang ini para sa mga four-wheeled vehicles kag wala na pahanugutan ang mga dalagko nga salakyan kaangay sa mga truck. Ginpahanumduman man sang DPWH ang mga motorista nga hugot nga pagasundon ang 50 km/h speed limit. Matandaan nga ginhiwat ang topping out ceremony sang Ungka flyover sa nagligad nga bulan sang Abril. Ang Ungka flyover ang ginakabig nga pinakamalabang nga flyover sa pungsod. Michael Angelo Sarate para sa Level Up Patrol.